mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow-up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon! Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon! Balita! Banat! Bulig! Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig baga palayag na sa sining adlaw mga kaaksyon sang Monday. Yari kita sa ika-19 nga adlaw sa bulan sang Disyembre tuig 2022 mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga to sining nga mga kaaksyon sa sining nga adlaw kabayuntang nakamatamat na kamuplastar sang palanyagahon naton sa sining nga udto, no? May nabilin kita nga anom kaadlaw before pa man mag Christmas Day kag 13 na lang kaadlaw ang nabilin before pa man mag New Year's Day mga kaaksyon. Amo nang siling sang halos kalabanan nga sa ulugon ta ang ining bulan sang Disyembre nga mahamungayaon kag malipayon sa pagsugalaw sang bagong tuig mga kaaksyon. Kamusta mga kaaksyon ta sa sining nga udto? Kabayuntang nakamatamat na Chibuga kapanyaga ng halos kalabanan siguro nga mga kaaksyon ta ang iban siniga preparar pa mga kaaksyon, no? Sa mga kapurukan kagabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod, kamusta kamo iya? Dira mga kaaksyon namon sa kanginan kabayuntang nga okslang kita kag kalakip man sa probinsya sang Negros Occidental. Sa mga banwa kag syudad kalakip man sa oriental side, welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa Aksyon Balita Banat Bulig. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Kalakip man nga ginabiabita ng mga kaaksyon ta nga nagapakigupod dira sa probinsya sang Guimaras sa syudad kag probinsya sang Iloilo sa Capiz, Aklan ni Antique kag tubtob sa malabutan sa ato sining nga pag-broadcast mga kaaksyon. Welcome diri sa inyo sining nga palatuntunan sa kinanda na kuang inyo sining kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa inyo sining palatuntunan karon dugay-dugay sa liyadahon tang balita sa Kapitolyo Probinsyal balita ni Aksyon na Marlon Hinovia.
Ini may kang tanan sa 4th Joint Provincial Peace and Order Council meeting ginpatigayon sa Kapitolyo subong nga adlaw. Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Art Tayhupon, balayran sa Seneco. Maganubo sining nga bulan sang Disyembre, chairman sang Committee on Energy nagalaom sang positibo nga sitwasyon sang kooperatiba sa pagsulod sang bagong manager. Sa balita naman sa BCPO, gabalita ni Aksyon na Eric Magbanwa, pamilya sang bata nga nagpataybla sa kagalingon nga amay sini sa Barangay Filesa, magapadayon sa pagpasaka kaso batok sa suspect. Sa balita naman kay Aksyon na John Diaz sa Nukpo, lalaki ginlabuho sang iyang bayaw kag ugangan sa banwa sang Ilog, Pilason. Kag bangkay sang lalaki nga nasapuan sa syudad sang Bago ipaydalom sa autopsy examination. Mga ginatudlo nga suspect ginapanawagan nga magsungka na sa kapulisan. Sa balita sa patrol, balita ni Aksyon Alvin Graba karon dugay-dugay. Ini may kang tanan sa Philippine Coast Guard yara na sa heightened alert kadungan sa pagdagsa sang mga pasahero sining holiday season. Kag travel plan sang Vallecar Transit para sa provincial road planchado na. Sa balita naman sa out of town sa siyudad sang Cadiz, balita ni Aksyon na Roger Gotib. Ini may kang tanan sa 4 ka tuig lang nga bata to nakangkon sang minor injuries matapos magsinggitanay ang 2 ka mga tricycle driver. Kag kalakip man ining parte sa sining ginpasaka na ho kapulisan sa siyudad sang Cadiz ginkonfirmar nga napasaka na gid man ang kasong rape with homicide. Sinilang nga batok sa kay Aliano Tinggo yadtong naghimulos bla sa isa ka estudyante kag nagpatay pa ining animal buhi paniglio lo kanami sing itsura ya doon na. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa Banwa naman sang Calatrava, 2 ka mga persona nagdangat sa ospital matapos nagbungguanay ang ginasakyan nga motorsiklo. Igabalita na karon ni Aksyon Nelson Patinio sa unang distrito. Kag kalakip man isa ang patay, isang kritikal matapos nagsuhot ang motorsiklo sa sa likod nga bahin sang truck sa Banwa sang Binalbagan. Igabalita na karon dugay-dugay ni Aksyon na VJ Apasible. Sa balita nasyonal, mga kaaksyon na pulo patayo sa sunog sa Muntinlupa. CPP bukas para sa pagpadayon sang Pistoks. Kaghalalan 2022, pinakamadamo nga search topic sa Google. Presidente Marcos ginpalawig ang manubo nga taripa sa agricultural products. Kag colleges kag universities plano nga pahamtangan sang register anywhere sang Commission on Election. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Puling. Mga
mga detalye sa atong sinigin pang headlines, mabatian sa dili gid lamang madugay, mahina ang kalaban. Sige, i-like lang kag i-share ang atong sining Facebook page, no? Sa Aksyon Balita Banat Bulig, Aksyon BBB in short, no? Ipadala lang ang inyo sining mga mensahe kay tirahon tay na karon importante malike kag ma-share ang ato sining programa mga kaaksyon. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sige karon dugay-dugay aton tirahon ning mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, mga kaaksyon namon sa kahanginan. Sige, i-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page kay tirahon tay na karon dugay-dugay. Pag maka-time kita, especially kay Billy Albay, nag-tune in na, kagyara na sa aton sining monitoring set. Sa kay Billy Albay, Teres Vergara Sancho, wow, from Moises Padilla, Jomong Caltorilyara naman from Binalbagan, mga kaaksyon si Cesar Espanyola Bantolio Jr. Ga-monitor naman dira sa Barangay Ayungon, Valladolid, no? Kaghapilis ning lang kay Onyok Bantolio, no? And Joseph Resaga ga-monitor na kay Nelia Heronda Mapa, no? Salamat gid Nel, no? Kay Nelia Heronda Mapa. Kag kay Leone Bangiles Lamson man ho, ga-monitor si Leone Bangiles Lamson, no? Bao daw nami gidla ilag itag gani man. Oh, amo nang nami siya tagbong sa dagat, ining nag-rape bala sa siyudad San Cadiz, no? Kanami sige tsura ko nako siya ay sos Mario ni sigarapon nga klase ka tao ni. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Karon dugay-dugay mga kaaksyon, mga balita na gikan sa aton sining mga aksyon na unit reporters, mga kaaksyon. Okay na Dors, na headlines ko na ni. Ayos. Sige sa mga kaaksyon ta, live extension coffee mix anay kita, no? Ang live extension coffee mix. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Aksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad.
Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos ang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga siyudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. At sa mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami kay libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa siyudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong aga kag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amo. Amo lang iya ko salamat. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO ng ginatag sa aming paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga pasalamat dito nga patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat din sa Aksyon Radyo Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupod ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa diwat may And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is
John Dale Salazar. Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod. Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod. Buhay, ito ang aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12 ng aton oras, mga kaaksyon. Kantuan ta rin balita ni Aksyon Alvin Graba, mapapatrola na kita. Ini may kang tanan sa advisory sang Philippine Coast Guard. Yara na sa heightened alert ini sila, no? Kadungan sang pagdagsa sa mga pasahero this Yuletide season. Mga kaaksyon ti sumugod subong adlaw hasta sa 24 bilugid nga semana ni sige na ni kag pagdagsa sang biyahe. Ambot ko nagdugang ruta sila, barko nga magabiyahe, pero ti damo man roro kundi kag sakay Iloilo to Bacolod, may yara man nga sakyan ka Dumanggas to Bacolod, vice versa, mga kaaksyon, di ba? O sige, baloon tanang balita ni Aksyon Alvin Graba kag travel plan sang Vallecar Transit para sa provincial road planchado na. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex nag-umpisa December 15 tubtob January of 14 of 2023. Amo ni ang height pagka-busy sang mga miyembro sa Philippine Coast Guard. In fact, gitpahamtang na sa heightened alert status. December 15? December 15 to January 14. Lawig-lawig isagid ka bulan ba? Isagid ka bulan. Aksyon na Rex rather, no? Ang ila sining pagka sa pagbantay Action Rex. Kadungan ini Action Rex sa pagdagsa sang mga pasahero nagikan sa iban nga lugar, inbound kag outbound passengers na magapadulong man sa ilatag sa ka mga probinsya. Now, sunod diri kay Negros Occidental, Philippine Coast Guard Commander nga si Joe Luis Mercurio, nga suro sa iya nga ginakansila naman ang tanan nga mga leave sa mga personnel kadungan diri sa Mando managikan sa Philippine Coast Guard National Headquarters to serve o kung napagserbihan ining mga pasahero aksyon na Rex. Mandato man ni Mercurio sa iya sining mga personnel, especially ang mga station commanders, substation commanders, especially sa San Carlos, Bacolod, Escalante, kag iban pa nga lugar diri sa probinsya nga magpatigayon gid no sang normal routine, especially pagcheckar sang tanan nga mga vessels antes maglakat Action Rex to see and to secure ang seguridad sa mga pasahero nga magabiyahe. Ikaduha, ang pagbutang man sa Passengers Assistance Desk kung padbala Action Rex sa para makater ang mga needs o panginahanglanon sa tanan nga What mga about pasahero. ang K9 niya? Sino na yung maniobrang Philippine Coast Guard man? Yes, Action Rex kay nag-combine ginpahayag man diri gani ni Mercurio, tatlo ang nag-combine karon
ang Maritime Command, Maritime Police, Philippine Coast Guard, kag ang PDEA nga nagapatigayon using kung nagamit ang ila sini nga K9 detection dogs, Acciona Rex. Kag magapatigayon man sa mga paniling sa mga pasahero sa mga cargos, Acciona Rex. Ginmando man diri nga magpatigayon man sa nga ila sining pagbantay sa kadagatan, Action Rex sa posible bala kunti hindi malikawan nga may pagdagsa sa mga pasahero nga iban halos mga barko puno man, so ang ginahimo may mga nagapamintaha bala nga mga pump-boat o kung sakayan pandagat, Action Rex nga mahimo mag-transport sa nga mga pasahero. Amo ni nga isa sa mga mando nga bantayan gid ang kadagatan within Negros Occidental sa posible illegal transport of passengers. May panugyan man si Mercurio Action Rex sa mga pasahero na para hindi ka bumubudlayan, travel with light baggages. Ari ang pahayag diri ni Commander Mercurio. Ang mga personnel, in regards to them, it is of course, we have to follow the specific advice from our guidance from the national headquarters that we implement no-leave policy. It is because we are duty bounded to safeguard our seagoing travelers during the advent of the said season. Yes, granting sa sining pagsasama, sir, sa mga pasahero, ano ang mga assistance kami mo ibubayan ni Coast Guard para sa mga pasahero? Well, sa public effects ang ato nga itong alert status at now we established in every regular ports natin all over the Negros Occidental, College of Negros Occidental, passenger assistance natin. And we closely monitor, especially ng mga weather disturbances last time, ng mga weather depressions kita, ang mga maring maging stranded natin. Action Rex nga kapahig kita mga sa nga pahayag diri ni Commander Mercurio. Basiga signal na may pangilay na sa imong Action Rex sa imong oras. Isalot ko lang makadali ang iya sa nga Abi ko kung gapangilay kung sino. May kapangilay kay maghambal na are na kay masignal na karon. Okay. Okay lang masinyas lang ko. Yes, Action na Rex. Kung magpangilay ka na, Piyo na nga, tatlo kami nga daan diyo, si Action Oliver, si Action, Si James. Ha? Si James, James. so, yung nga daan si Action James, so, hindi na itong kapangilaya. Anyway, Action na Rex, in place of kontrastado na ang mga units sa Vallecar Transit in preparation naman sa pagdagsa sa mga pasahero nga magabiyahe man sa tagsa mga probinsya sa isla sa Negros. Amuni ang ginkonfirmar man ni Jade Ceballos, ang Public Information Officer sa Vallecar Transit. Nasunod diri kay Ceballos, sa karon way problema. Bastante ang unit sa Vallecar kag padayon man ang pagchekyar sa mga salakyan para mangin ginatawag nila nga roadworthy sa pagbiyahe sa tagsa ka mga probinsya and kang iban kun ang halos tanan ng mga drivers and conductors nga ginpaidalom naman sa physical check-up para mapasiguro man na physically fit to work kining mga empleyado sa Vallecar para naman mangin safety man ang pag-transport man sa mga pasahero pakadto sa tagsa ka mga probinsya kag ginpahayag man sining sa mga pasahero na hindi man dapat magkabalaka because suno sa iya nga kung sa tion nga pagdagsa o kung grabe na ang pagdagsa sa mga pasahero bisa sa tungang kagabion suno sa iya mahimo sila nga maghatag sang extra nga salakyan kag ang extra oras para matransport ang ila sini nga mga pasahero Action na Rex. Ari ang pahayag ni Jade Ceballos. Plus emergency in case naman na-check naman ang mga units sa PCRA. So, titin na siya ato na check na sa tanan ng mga units na nalagwa
para mag-load workstation no, sa pagbiyahe. Itong mga drivers sa conductor, na-check mo na sila kung ang ilang malawag, kung mataas ang ilang sugar, or taas ang ilang steel. Aksyon na Rex ang kabahin kita ang isang pahayag diri ni Jade Ceballos nga sa diin sa Rosaya, may ara sila nga mga drivers nga nagsaka abi kung may mga mataas ang ila blood sugar, ginaabisuhan man na for the meantime magpahuway, pero kung okay na balik sa duty. Report sang patrol ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas ka dosage. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Balita sa patrol. Karon dugay-dugay balita ni Aksyon Art Tayhupon sa Bacolod City Government Center. Isunod ta sa dirig lamang madugay. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa inyo nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan Boss no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periods ning mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong ng vitamin sa mga bata man damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ng Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio
And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may agakag madamo gini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat ni kini sa LTO nga ginatag sa amon hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayon ng inyong activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radyo Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa kanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat mayong aga. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga hatagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ano bala ang matuod nga lawong sa pagpalangga? Kalipay? Kasubo? Ukon kasakit? Mensahe sang paghigugma. Mensahe sang paghigugma. Ang kada persona ang may pinasahi na paglaragway sa matuod nga simbolo sang pagpalanggaan. Mensahe sang paghigugma. Ginatakos ang gugma sang tagsa-tagsa kudaw ano kahuyang kagkabakod. Michael! Palangga ko ba ikaw? Agay ka maluoy ka! Hindi siya pagpatya! Mensahe sang paghigugma. Nanari-sari nga mga kasaysayan nga ginpadala sang aton mga tagpalmati. Nga tagan kabuhi sa palatuntunan nga ini. Lumagya ka na klase sa matay! Lumagya ka! Mensahe sang paghigugma. Pagkatapos ng programa ni Tita Welma nga, This is My Life.
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan kila sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung gusto natin, Mr. Gusto ko ila pa sila tanan. Sila tanan eskwela, sila sir. Mm. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Way gid ko nagsala. Amanasing ko pubuot gid mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon niyo ihatag sang Ginoo sa inyo kaysa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time last 12:23 ang aton oras. Standby na aksyon art tayo hupon. Daligid lang kay pigado kita sa oras, no? Kwanta ma-endorse lang anay, no? Dason i-follow ta ang report ni Aksyon Art tayo hupon sa Bacolod City Government Center, no? Life Extension Super Fiber. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa sulod kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Amo na po nang si mama wala di ato sa Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako lang sa balay. Pero kamusta man? Ang I would like Leon ni Bangiles Lamson, salamat gid kay Homa Lumina, kay Doy Artor, no? Kag Madam Virginia San Antonio Alpenda, Dennis Richard Tibor Roma Inday Blasa, Evelyn Sinaon kag Lani Hulagay, kag kalakipman kay Alex Monteza, no? Kay Glian Francisco, no? Salamat gid from Bago City kay Glian Francisco, no? And Gani Estrelito, no? Estrelito, Cagayan Isabela. Pa-shoot out lang sa taga Moises Padilla. Salamat gid Gani Estrelito, no? Sige, daligid lang mga kaksyon na standby sa balita ni Aksyon Art Tayhupon. Isunod ta dugay-dugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwanag. Ang pagbulig sa isig kapareho,
hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Boss sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa atong nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre kasi sila nga check up diri kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata man ang damo kita salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamong ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kamo sa amo. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, nagpasalamat ni sa LTO nga ginatag sa among paghatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga nagpasalamat nito nga impatigayon ang ining activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 na nga oras. Kantuan tanay balita ni Aksyon Art Tayupon sa Bacolod City Government Center. Balayran sa sine koho maganubo sining bulan sang Disyembre. Kabay pa, Chairman sang Committee on Energy nagalaom sang positibo ang sitwasyon sang kooperatiba sa pagsulod sang bagong manager. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon Art Tayupon. Aksyon Art. Kadyot lang. Ba, kadyot nyo tayo lang gali. Tutayan lang naglaog vitamin ba? Pero ang sa sinay ko, gambay lang gid katama ang adjustment. Ay, kulang tayo na ito Aksyon Rex. Huwag gani 11 sentimo. Ang hinubo sa sining bulan sang Disyembre. Base
base sa advisory nga ginapagwa diri sa NECO sa ring 0.09 centavos amo na nga adjustment action like sa balayran naton, pero kuti kon damo manding ginausar mo nga volume sa kuryente yati pa man ini. Now, sunod rin kay Councilor Calao Pontevedra nga mong chairman sa Committee on Energy sa Konseyo sa Syudad, sila nga isa ina sa ginalantaw niya upod kay Mayor Albi Benitez nga nag-attend last time sa Assembly Forum nga ginapatigayon Forum Assembly sa mga taga-Seneco na sunod din kay Pontevedra paagi sa liderato sa mag-uso na naging install as General Manager na sa Seneco kay si Ervin Ticartobla na nagligan nag-interview para tondere Leo Villaticar ipilaman lang ito dali man ang pagtungko niya as acting General Manager sa Seneco kagilbuslan naman sa bag-ong official action rex. Ang ginawan pa diri ni Pontevedra sila kabay pa kapagi kay Attorney Vic Alvaro ang paligban kagtutukan nila kung paano na maduganon pa especially sa pagsulod sa 2023 ang adjustment o kung na presyo sa balayran sa kuryente. Nagalaw man siya nga ti isa diri na ginaproponer o kung ginaduso sa nagkaroon na administration kaupo ng niya komitima kung na paano magkapangita sa alternatibo na makahatag bulig sa pagkunhod o pagnubo pagid sa balayran sa kuryente. Yan yung naparayag ni Councilor Calao Pontevedra. I-expect natin may movement, especially natin may mga pronouncements which kan si Mayor, nagbumita man ang DOE. Ang atong namin gina-push is sustainability, nga masustain nila ang pagnubo. Bala ang manubo subong kag magsaka. Lasig lang tayo. For sure, ma-meet kita kung masulya sa GM nga bago. Kung makita ta nga naghatag man sila importansya sa pagpaintindi sa aton nga mga consumers kay for me isa to sa pinakadako nga forum nga giniwat nila. Actually we were expecting even before kay dugay na ang reaction sang tao dapat it could have been done earlier but still ginapresyon naton pagam mo na ang sa subong nga finally may positive nga outcome para sa consumers. We hope na ma-sustain lang or mahatagan bagido tayo pagid nga pagpanaog. Wala sulak sa palayag sa konsyal. Sa liberawan sa itong assembly, why pa nag-attend si Attorney Alvaro. Bagod nga tibag ulang gidman na paibalo ato ang gintagwa nga order angot sa pagkakas kay Tikar bilang taga-pamuno kung General Manager sa Seneco. Ang atong balita gikan sa Bacolod, si Dielbo yung ginatulong sa ino sa Life Extension Super Fiber, magkabulig ini, ako na maglimpyo sa aton tinaig. So nagtayhupon na sa balita o sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat Aksyon Artay Hupon, balita gikan sa Kapitolyo. Isunod tagilayon ang balita naman sa Kapitolyo. We have Aksyon Marlon Hinovia. Inimay kang tanan sa 4th Joint Provincial Peace and Order Council Meeting. Ginapatigayon sa Kapitolyo. Subong adlaw. Yari ang kaundan sang balita. Upod na kay Aksyon Marlon Hinovia. Aksyon Mar? Aksyon Mar? Oh, why siguro? Ato sa Kapitolyo siguro. Daligid lang ha.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:36 sa ngaton oras. Sige lang, aksyon na liber, karon lang na siya. Aras ha? Okay na? Sige. Kantuan tayo sa aksyon na Marlon Hinovia, angot sa sining 4th Joint Provincial Peace and Order Council meeting, ginapatigayon kuno subong adlaw dira sa Capitolio Provincial. Aksyon Mar. Correct, sa pagkalaman natapos ang inang fourth quarter Joint Provincial Peace and Order Council kon PPOC kag Provincial Anti-Drug Abuse Council kon padag ka meeting diri sa may social hall sang Capitolio Provincial. Basta gani ining PPOC meeting bali katapusan sa nga meeting ha sa mga bulan sang Disyembre sang PPOC kag sang padak no may ara sang pagpresentar sang year-end accomplishment reports. Again patagayon ang taas kapamunuan sang AFP, sang PNP kag sang PDEA diri sa Negros Occidental. But sa interview sang makatapos sang media nagsentro diri ang palamangkotanon una sa kay Governor Bong Lacson sa sining mga epekto kung anong pananawan niya sa sining pagtaliwan sang founder sang Communist Party of the Philippines o kon CPP nga si Jose Maria Sison. Sa gihapon nagalaob ang gobernador kabayunta magaresulta ini sa pagpadayon sa peace process kabati nagapati ang gobernador nga may aras gihapon sa mga lideres nga nabilin ining grupo hindi lamang diri sa Negros Occidental kundi sa Bugos nga Pilipinas. Yari si Governor Bong Lacson angot sa di. We expect that there will be a new leader that will come, but we're hoping that this new leader will be really open to the peace process. Will not be a hardliner. Will not consider armed struggle as the only option. And so we're just hoping that this will also be a reason to really give peace a chance. Ang gabay lamang sa reaksyon ni Governor Bong Lacson. Singit ko Lacson, Rex, good news ni para sa mga empleyado diri sang provincial capital. Kung nagligad, nagpagwa sang administrative order. By the way, si Mayor Raymond Tungson sa Himamaylan na may araman sang reaksyon angot sa pagtaliwan ni Juma Sison. Gabati, di ba loan naman nga ang Himamaylan City isa sa nga problema kung local insurgency ang paghahampalan kay nagligad to kundi nagtagluntad ang enkwentro tropas ng gobyerno kag sa CPP-NPA pero pagkaroon tada ang reaksyon ni Mayor Tungson. Dari kita sa good news ini para sa mga empleyado diri sa provincial capital kay sang wala pa maka-issue si Presidente Marcos sang administrative order nga nagahatag sang SRI kon Service Recognition Incentives. Ang provincial government nga Action Rexia may ara na sang gintalana gali nga SRI nga ipanagtag una kontani bangat 10,000 pesos 10,000 kontani aprobado na sa sangguniang panaluwigan. O galing kay naligad nga adlaw nag-issue si Presidente Marcos sa administrative order nga nagaha-grant sang SRI nga hindi magsobra sa 20,000 ka pesos. So ang desisyon ni Gov Lacson atong una nga naprobahan nga 10,000 madugang liwat 10,000 para kahimo ni 20,000 ka pesos one time SRI para sa mga government workers. Ang ka-aksyon yung gikan sa Capitolio, aksyon na Marlon Hinovia, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat aksyon na Marlon Hinovia standby sa balita dugay-dugay upod kay aksyon na John Diaz sa Nukpo isunod ta sa dili lamang madugay.
Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan I. Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata mo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radyo and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sang Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Aksyon Radyo Bacolod, pasalamat din sa LTO nga ginatag sa among hatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman. 5 na nga tonora sa Aksyon na Jan Diaz sa standby yan ay Ditex 500 gina problema mo bala ang mataas nga blood sugar level.
Labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Katuan ta rin balita ni Aksyon na John Diaz sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa lalaki ginlabo sang iyang bayaw kag ugangan ho sa banwasang ilog mga kaaksyon pilason. Bangkay sang lalaki nga nasapuan sa syudad sang Bago ipaidalom sa autopsy examination. Mga ginatudlo nga suspek ginapanawagan nga magsungka na sa kapulisan. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Pilason Aksyon Rex ang 35 anyos nga lalaki matapos na ginbuno sa akong ginlabo sa iya mismo kaugalingon nga bayaw kag ungangan sa mismo sa area sang sitio Mambusaw sa kopini sang barangay Tabo sa bano naman sang ilog las 7:45 ang takna kagabi. Ining biktima Aksyon Rex ang ginkilala kay Jimboy Bundaon 35 anyos. Ang mga suspect naman na mosanday Abono Aldeyo o kung Abono Aldea, kagang bata sa rin si Joseph Aldea. Pareho man tanan sila residente sa barangay Tabu sa mismo nga banwa. Ang bada ni Police Captain Persley Castillo, ang hepe sang Ilog PNP, nga ubog ining biktima nga si Bundaon, kag ini ang nagsulong o kung nagpadulong sa pulian sa mga suspect na magamay nga Aldea. Ginangkat ni Aksyon Rex Tapongol, galing kiti wala guro makapreparar kag makaibalo ning biktima nga si Bundaon nga gali may ginaprepara nga daan nga patalom ini mga suspetsado. Rason ko nga ini siya ang ginlabo nakaangkon ini siya sang pila sa mga baba sa wala nga bahing sang iya nga kamot kag siya nga abaga Aksyon Rex. May lang kay nakatingwa pa nga makapalagyo ining biktima sa tupad nga balay kaya kapakayo siyang bulig Aksyon Rex kaya ini siyang gilayduman nga gindala sa Lorenzo D. Zyco District Hospital sa surad sang Kabangkalan para naman sa pagbulong. Ang madali ni Castillo hinubog ang pida kabotibo sa likod sining krimen kay tito wala makuno sang away nga nagluntad do nagpangagkat ng gitsang gamo ining biktima Aksyon Rex sa mismo nga mga himata na pilitan ng guro nga magtabalos ining mga suspect Aksyon Rex kag ini sa ang ginlabo. Ang mga suspect sado ang nakapalagyo man matapos ang krimen. Galing ang badari ni Castillo wala pa nila napadalman ining kaso labi ng pagpatigan sa investigasyon dito sa crime scene na himusubong gid mga aga kay agabi wala lang sila nagresponde dito sa area kaya nga ambal diri Aksyon Rex Castillo ining lugar ko sa di nagluntad ang krimen ginaaligar infested sang mga rebelde tila man ginapangapinan ang ila mismo nga seguridad so mas gin pagkamaayon nila nga sinila gila mga aga o na nila nga ginistorya ining biktima mismo Aksyon Rex nga si Bundaon dili eventually tisunod diri sa ila magakandak sila sang further investigation dito sa crime scene. Yari si Police Captain Persley Castillo ang hepe sang Ilog PNP sa itong interview. Yung report ni investigator Kumbaga itong biktima sir, parang anong tawagan sila sir yung naasawa ang kumbaga ining mga suspekta sir gali. So father-in-law niya kag ang isa brother-in-law niya. Mga pamilya man ni sir. Wala mang sinabi sir. Yun lang yung facts doon sa mismong kwan sir. Kasi yung investigator natin sir nagkanto na lang di sa kwan sa may hospital bla sir nagkit-confinan sang biktima. Anyway man to ka taklad man ng tropa ta kay may mga sightings ng mga amigo to. Okay. Pero sir, ano man lang nang stable naman ang kondisyon? Sa subong sir, na-interview siya ni investigator ta, stable naman siya. Okay. Wala pa gid ka kwan kung ma-file kaso. Identified naman sila sir, tapos ang ginaulat na lang namon ining part ng victim kung ma-complain siya, mapasaka sa kaso kay identified naman sir, mapailan taman Okay, pero ang suspect sir, wala na dakpan. At large pag amo to sir. Nabalaan na lang namon, nag-report sa amon station, nagtawag nga may amon ng tabo tapos gindala na sa ospital. Ang sa nagsabatian si Police Captain Persley Castillo ang hepe sang Ilog PNP. Sa iban pa nga mga balita, gin-update naton ang kaso na pagkasapo sa isa ka bangkay nga nagakaanap na sa mismo sa area sa Purok Matinumanon sa Kupsang Barangay Alianza sa Suad sang Bago. Sulod diri kay Police Staff Sergeant Armando Araw ang investigador sa Bago City PNP nga subong adlay pay dalom nila sa autopsy examination agod may baluan kun bala tugad gid sang paglabo ang ginkamatay sining biktima Aksyon Rex o kon bala may bantag pamamaagi kung paano ni siya ginpatay. Sulod diri kay Araw
ang latest silang investigasyon, ilagi din nga ginalantaw nga ang pinaka-suspect sa likod sining krimen. Amo ning si Jang Magutod nga John J. Caglolen, nga residente sa Barangay Santol sa Banwa sa Bidalbagan, hindi sang Isabela, Action Rex. Amo na baldo ni araw nga ginalantaw nila nga naglabo kay nagpatay sining kay Bobby Custodio, 42 years old, sang Purok Kalubihan, Barangay Bakong sa Sulad sang Bago. Gin-confirmed Reaction Rex ni araw nga sang December 17, nakabato na sila sa report nga may kinagamo nga nagluntad dira sa area mismo sa Barangay Alianza. Nagresponde man to kuno ang mga kapulisan, galing kay pagabot nila dito sa crime o sa lugar, may nakitaan lang sila nga lalaki nga pilason sa kamot. Ang aligasyon ng isang lalaki nga may kinagamo lang kuno kay napilasan sa kamot Action Rex. Report dili sa ihibalos ang kapulisan nga may ginlabo kag may ginpatay na gali dito sa area. Tubuli na lang diskubrihan ng ilang nga ginapangita ng Action Rex na dula na ining nga biktima nga si Custodio. Kaya diri ni araw, ilang nalantaw nga posible itong mga pilason nga ilang na istorya amo to Action Rex ang mga suspect sa krimen nga nagpakuno-kuno nga naulamid di lamang sila kag nakaangko lamang sila sa pilas bangod sa komosyon nga nagluntad. Kaya after sang crime nga nadula na ining biktima Action Rex nga nagdesisyon ng pamilya nga magpa-record sa kapulisan, ginpangita nila, nadula naman Action Rex ang ginalantaw nila nga suspect, ini magutod nga tapasero dra mismo sa may syudad sang Bago. Kamba diri ni araw, nga kung tani mahimo, agod nga maklaro ilang nga ngalan, kung wala gid man sinabi may kilabtanan sa krimen, ginainganyo niya ini magutod nga mag-surface dra mismo sa Bago PNP, kag klarohon ang ilang mismo nga bahin Action Rex. Kamba diri ni araw, subong adlaw, ma-autopsy exam, siguro will wait for 2 to 3 days before sa magwang resulta sini para may baluan kung gano'n ginaging kamatay sining biktima Action Rex. Pero ang rin ni araw, ginalato-lato man nilang desisyon sa pamilya once they decided already to file the case, i-file nilang kaso Action Rex batok sa mga suspect. Kaya si Police Staff Sergeant Armando Araw, investigador sa Bago PNP. Subong papostmortem naton ang bangkay kay para tin mabalanta kung ginamo magid siya o kung ano gingamit sa iya pag physical man lang kwan. Kay sa iya lawas sa doktor. Okay. Pero mga suspects, sir, validated na gid kag nga amo tong magutod, sir. Oo, mo gito sila, oo. May mga may ngalan naman kami May mga ngalan naman sa magutod. Wala gid sir sightings or bati-bati nga masungka sila, sir. Actually, wala giguro. Ito nalagyo ganito. Kaya hindi man ito taga-Bago, taga Binabagan. Okay. Taga Santol, no? Ito sa gabi, naghalin na sa dyan sa kwartel na sa ginaobra nila sa kampo. Nalagyo na sa dyan. Kumbaga, mga tapasero sila gali, sir? Oo, mga obrero sa kampo. Isa daw ga kapatiro. Tapos yung isa daw amo niyang gakuan man sa kampo kung isa ka tapas man, kung isa ka dala mga kwanda, mga equipment. Okay. Nang prior sa natabo, sir, nagpa-record na nga na pamilya or wala? Action Rex sa batian si Police Staff Sergeant Armando Araw, ang investigador sa Bago PNP. Balita gikan sa Nokpo ang kaaksyon nyo. Aksyon Jan Diaz, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Nukpo. Isunod ta gilayon ang balita ni aksyon na Eric Magbanwa pagkatapos lamang sini. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Aksyon Radio Number 1. Thank you for spreading the news and it reaches out to anywhere in the world. Even here in the US. Balansi kag patas nga balita kag komentaryo kay amo ini ang pundasyon sa pagsalig sang publiko. Tuloy-tuloy. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma.
I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. Kaya Action Radio for me, dali ko yan nag-gain ang confidence, dali ko nag-gain ang respect. Gina-consider ko nili ini nga station bilang amo ang nagbulig kag nag-imo sa akon bilang isa to full-time na media practitioner. Isa sa mga broadcast industry nga na tun-an namon diri ang paghatag sa educations, information, and mga entertainment, mga kalingawan man para sa mga tagpalakati sa Action Radio Bacolod. Action Radio is really a family for me. I'm Action Artay Kupong. Ako si Rex Cantong sa Action Radio Bacolod. This is Action Wilman Tupino Sugeton. And this is our 53rd anniversary story. Ngalan? Tata Tiding. Tapos ano may nabatian ka mo naglupok? Nalupok. Pila ka lupok na ma'am? Namatatlo akong Leader! Uy! Medic! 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 Leader! Uy! Medic! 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 Bangod siyang nagluntad nga kudita sa What is the frequency of DYEZ Action Radio Bacolod? 684 has been part of the Negrenses and Bacolod Noise. It has been there. From the moment they opened the radio, which means signing in early in the morning, until the station closes, the signing off in the evening. From the city of Bacolod, the commercial and political hub in Negros Occidental, DYEZ Action Radio Bacolod traces its roots to the city of La Carlota, where it first started its operations from the administrative building of the then Elizalde-owned Central Azocarera de La Carlota in the 1960s. This small community radio station, originally having the call sign of DYEN, hosted some of the pioneer broadcasters in the province until the declaration of martial law, when it was closed down. By 1980s, DYEZ shifted its programming to full-time news and public affairs. First, ang na-encounter na mga problem sa relationship, wala man problema between sa mga empleyado diri. Pag-gather sa informations daily, muna siguro main problem namon in how to deliver to entertain sang mga listening public, mga listeners, kung paano ina i-deliver kag matagan sang kasulbaran man In the national arena, Action Radio Bacolod received various recognition in the kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas or KBP, receiving the most coveted Dove Trophy as the best provincial AM radio station in 2017. The station and its personnel were also recognized in the annual Gandingan Awards of the University of the Philippines Diliman in 2020. Furthermore, several news personnel of Action Radio Bacolod received appreciation for their meritorious performance in the annual Globe Media Excellence Awards or GMEA. Majority of the news and public affairs program of the station were also recognized locally in the annual Tingog kag Handurawan Awards by the KBP Negros Occidental Chapter. Modesty aside, for 3 consecutive years, Action Radio Bacolod's personnel were awarded as Icon of Radio in Negros, namely Action Boy Duran, Action Fred Salanga, and Action Eddie De La Fuente. Action Radio Bacolod was also named as AM Radio Station of the Year by the University of St. La Salle, Bacolod. Action Radio Bacolod is committed, no? Because nagapati kami na ang broadcasting is a lifetime process. Sige ba kami learn every day kung paano kami makadeliver din sa husto, di lamang sa balita, kundi ilang real public service nga mong mahatag sa among mga tao. And above all,
Yan ang Aksyon Radio Bacolod, ang among commitment hindi lamang sa news, hindi lamang sa public affairs program. As head of the Operation Tulong Task Force, madamo kita sa nabuligan nga nagakinahanglan sa financial support, mga ka-hospital, nga way sa inyong bayad, paagiman sa bulig sa among mga listeners. Nabuligan natin ina sa mga medical mission kag other programs. Bagay na dapat yung malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radio! Thank you! Dagang salamat. Sige, no backlash dashboard car aircon cleaning system. Gamit lang sang German technology. Pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon Radio. Katuan tanang balita ni Aksyon na Irek Magbanwa sa BCPO, pamilya sang bata nga nagpatay sa kugalingon nga amay sa Barangay Filisan magapadayon kuno sa pagpasaka sang kaso batok sa suspect. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Irek Magbanwa sa BCPO. Aksyon Rex. Tapos na, no? Ari na, no? Sabi ko tapos na. Ari na. Ara na? Ari na. Ba, sabi ko kung tapos na kay na pang iban mo. Tapos ang kasos partita. Pero ara na, no? Pero kagay na pa kami sa ngagaya. Sa ngaga? Ulihi ka na lang siguro, ya. Tingala ko doon nagmuno si SM kayo niya, ano to? Ayun, di purma. Uy, kaya kami tapos na kami ng tatlo, ya. Ay, gali ka? Oo. Sino nga tatlo man? Si Aksyon Oliver kag si Aksyon. Ay, buwisit. Ulihi ka na lang, ya. Ulihi na lang ko gali. Oo, kalma na lang dabla. Ay, gali ka. Doc Ramel, bahala nga pagpamate, Ate, inaya wala pa. Ayun, di purma. Gani. Inaya, wala pa na ya. Si Kapchad, si Kagawad Jofred, bahala nga pagpamate, Ina, wala pa na ya. Ayun, di purma. Sige lang bala. Ang ato niya diri, ara na. Oh. Ay, galing ka. Kakuha ka na galing, Uwa. Baka dasig sa imo ba? Kami pa ya. Dasig ko gali, hinay mo lang. Alaban eh. Wow, mayo gina, no? Ang hinay mo lang dasig na namon niya. Gani. Para sila ko ang dasig ko, hinay mo lang.
Amo na ta ang pinakamalipot sa pulong. Pagtapos mo ni-report akong dagong bladayo. Ati kon mahatag ay pati kasi Ayo di porma. Galing ang oras ko, do ginainat ko lang oh. sige lang lang ano oras alauna, 6 pa lang gani da. Launa, 8 na oh. Thank you gid sa balita mo ah. Ayo di porma. Tapos na eh. Teka kay bro, ang imo ari ni sa ako na. Oh, Ari ni sa ako na. ba, perti na mayong balita. No? Tapos ako na nayo Oh, sige ah. Ang pamilya sa tong bata pala nga 22 anyos nga si Jory De Leon nga nagpatay sa iya sini kagulingon nga amay nga si Jose De Leon 55 anyos. Daw ang pamilya Akson Rex daw po sige gid magpasaka kaso. Anyway tigin kuan mas laga ni gin ayo mas la ni Police Major Richard Parito ang hepe sa station number 10 nga magpasaka kaso and let the court decide kag isa man ini ka pamaagi nga may paidalom sa psychiatrist test ining bata ni nga 22 anyos because according sa kay Major Parito special child ini ka medyo may kulang-kulang sa panguna-una rason kung ate napatayan niya ang kagulingon niya nga may pagi sa pagbuno matapos nga tinakit anya actioners nga iya sini nga lula ang ginakastigo sang iya sini nga amay. Ari si Major Parito sa interview sa Aksyon Radyo. So pa ang development sa kaso ko kung nga kung sabihin nga dinatay sa niya batang niya nga amay. Ang ini nga bata nagkasuffer ini sa mental disorder pala. Makita natin daw special child. Kaya sunod sa kahapon na investigasyon dito sa ilang lugar na ining amay yung kanang biktima. So niya ginasakit ang niyangilo yung lang lula sa sining suspisado nga bata. Siguro ang bata sining nagtanong sa mga ilang mo o kung kaubot sa iya nga amay. Kaya kagapilin sa case naman sa biktima ang niyangilo. So nakita sa bata ang suspitsado. So, ang pamilya, rin sa Manato, panangkiya niya na pag-file sa kaso para sa suspitsado. So, kaya niya siguro kayo constant na ginahimo. Siguro ni sa namay kung makainom siya, napanakit sa nasakit ang iyang iloy, makita sa sining suspect. No? Siguro ang lula niya, buminibla ang nagpadako kang nag-matipid sa iya sa nagdako pala. Kaya alin niya sa bata, yung guro ni, kung sa may diferensya sa iya. So, makonsider na so na may no, pero special child, no, premature ang kansaron. Paano isa tinimong krimen, sir? Pagin sa paglampos ang sadol ni Blagin, sadol yang may katuubog man. Pag gingamitan man sa konsilyo pagkatapos. So madamo ang iyang tila sa lawas. Aksyon si Police Major Richard Parito ang hepe sa Police Station number 10. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office. Ako naman si Aksyon Eric Magbalog na report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon na Eric Magbanwa sa atong sining pagpanumbalik dugay-dugay. Balita na ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadiz. Isunod ta sa diligilamang madugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan.
kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Pwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, siyempre, pigado, tas, ay, kay, ano ko sila, padisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa, bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga-conflex sila nga duwa. But ikaw nagpadala sang message para sa ano. Ito wala mo siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga-monitor sa result. Kaya may si mama, kaya si papa, si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kung wise. Nang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay Basit. Aksyon Radyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, launa 15 ang aton oras, may tisianay, kulang bala ang imo siningalawas ang Bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Kantuan tanang balita ni Aksyon na Roger Gotib mapakadis anay kita, no? Ini may kantanan sa kaso ho. Pinaka-latest ning sitwasyon tigin pasaka na ang kaso batok sa sining suspect blatong naghimulos kag nagpatay sa sining isa ka minor de edad mga kaksyon
Ay, perte, grabe. Ginpasaka ng kasong rape with homicide, no? Yari ang kaundan sang balita ni Akson Roger Gotib sa siyudad sang Cadiz. Akson Roger. Action Record payag sang aton sini kapulisan siyudad sang Cadiz nga natapos sigid Manila ang ila sini nga responsibility sa pag-file sang kaso batok sini sa kay Alano Tingo 48 anyos kumadumduman ini siya ang nag-ako kamo ang naghimulos kag subong nagpatay sa isa ka 16 anyos nga grade 11 pupil o kon grade 11 student sang isa ka burutuan diri siyudad sa Cadiz sa Tabo santong pagkasapo sa bagkay sang pizza 10 Domingo sang ukod pizza 11 Domingo sang nagigad nga Domingo sukat sang kahapon nga adlaw Domingo nga sa diin mumalang adlaw nga ginlubong ang biktima kahapon sang hapon. Nausuro sa kay Police Lieutenant Gina Fernandez supplemental nga pag-file sa kaso ang rape with homicide nga sa sinigid lamang aga ila sini nga natapos. Ara na na-file na naton ang rape with homicide kag may mga na-confirm na manggid na himusla ng aton nga biktima, so tapos manggit ang pag-file sang kaso. So ang buting nga ma'am nga ang rape with homicide una to murder tapos subong ma'am rape with homicide ano tabo ma'am sa kaso? Yes, kumbaga may mga supplemental kita nga documents to add on with the first case nga gin-file naton. So depende ma'am sa fiscal. Yes, the court will determine kung ano magiging outcome sa kanilang kaso. Gikan sa siyudad sang Cadiz at mga ka-aksyon nga mahilig magkape, iwat kita nag-remind sa inyo ang Life Extension Coffee Mix. TV. It is Aksyon Roger Gutenberg Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon. Aksyon Radio. Thank you! Salamat ginakson na Roger Gotib. Matapos ang balita ni Akson na Roger, isunod tagilayon ang balita ni Akson Nelson Patinio sa unang distrito. Duha ka mga personaho nagdangat sa ospital matapos nagbungguanay ang ginasakyan sining motorsiklo. Sa detalye sining balita, we have Akson Nelson Patinio. Akson Nelson. Action Rex sa ospital na naglanding ang duha ka mga sakay sa duha ka single nga motorsiklo matapos nga nagbungguan ay sa dalan sang Sitio Stop Aguinaldo, Barangay San Isidro, Banwa, sang Toboso, sang tinalikdan nga adlaw. Sa investigasyon Action Rex ni Police Staff Sergeant Cyrus Bilarta, Traffic Investigator sang Toboso PNP, ginsiling sini nga ang duha ka mga sakay sa motorsiklo sa opposite nga direksyon ang nagbungguan ay sa nasambit nga dalanon nga gintunaan sa pagkapila sa natuay-tuhay nga lawas ang mga ini. Ang single nga motorsiklo Action Rex nga RS-125 ang ginamaniyo ni RV Antonio 15 anyos kag residente sa Sitio Sarahi, Barangay San Isidro sa Amuman nga Banwa. Samtang ang isa naman ka motorsiklo nga Honda 125 ang ginamaniyo naman ni Jeremy Parello, 19 anyos kag residente naman sa Sitio Mainit sa Amuman nga Barangay Cagabanwa. Ang duha Action Rex ka mga driver sa motorsiklo ang una nga gindala sa Rural Health Center sa Toboso, apang gilayo naman ini nga ginsaylo sa Corazon Locsin Regional Hospital tungod sa naangkon sini nga mga kapilesan sa lawas. Sa karon Action Rex ginaulat pa sa kapulisan ang desisyon sa duha ka mga driver angot sa aksidente. Report gikan sa Banwa sang Toboso, ka-aksyon nyo Nelson Patinio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Salamat Kidakson Nelson Patinio sa Banwasang Binalbagan, isang patayo, isa man ang critical matapos nga nagsuhot ang motorsiklo sa nalikod nga bahin sang truck sa Banwasang Binalbagan. Sa detalye sining balita, we have Aksyon VJ Apasible. Aksyon VJ. Action Rex ginabawi ang gid sang kabuhi si Violeta Garcia, 54 anyos, kasado matapos ini ang nalapakan sang isa ka 10-wheeler nga truck matapos nagsuhot ang ginasakyan sini nga motorsiklo sa likod nga bahin sang nasambit nga truck. Natabo ang insidente teknalas 11:30 kahapon sang aga, Desyembre 18 sa may National Highway sakop sang crossing Bago, Barangay San Jose, Banwasang Binalbagan. Suno sa kay Police Major Elendry Busquillo, ang hepe sang Binalbagan PNP, nag-angkasanay sanday Violeta kag Romeo Garcia, 64 anyos, sa Kawasaki Badja nga motor nga ginamaneho naman ni Rodi Canyo, 49 anyos. Ining tatlo ang lunsay mga taga-barangay Hilmontilla, syudad sang Sipalay. Dugang pa ni Busquillo, nagasundanay sa norte padulong sur nga direksyon sang dalan. Ining motor kag ang truck nga ginamaneho naman ni Arnel Acebes, 33 anyos, kasado kag taga Sitio Cubay B, Barangay Inapoy, syudad sang Kabankalan. Sang pagliko na ni Acebes sa kurbadahon nga porsyon sang highway, hinali man nga umabante si Canyo. Rason kung nga sumulod ini sa likod nga bahin sang truck kag ini ang nagresulta sa paglapak sang truck sa duha ka mga sakay sini. Ginhingagaw pa kun tani dala si Violeta Garcia sa may Binalbagan Infirmary, apang gindeklara ini bilang dead on arrival. Samtang ginsayro naman si Romeo Garcia sa isa ka ospital dira sa may syudad sang Bacolod kung sa din nagapabilin nga critical ang iya sini nga kondisyon. Samtang yara naman sa kustodiya sang Binalbagan PNP si Acebes, apang ginpaliag na de Busquillo nga mayara na sang pag-inistoryahanay sa magtimbang nga bahin. Yari si Police Major Elendry Busquillo sa aton sini nga interview. Balita nagikan sa Banwasang Binalbagan. Ini si Aksyon VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Thank you! Dagang salamat Aksyon VJ Apasible. Balita gikan sa Banwasang Binalbagan. Dali lang mga kaaksyon na sanbayan ay manumbalik kita sa dirigid lamang madugay. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner.
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga Ayos na kulabos na ta sa tiyempo. Life extension na vitamin D3 anay, no? Ining rason nga gina-recommend sa inyo nga maggamit sang life extension na vitamin D3 supplementation para gid sa tanan. Ini ang dekalidad matilog kag scientifically formulated nga say sang vitamin D3 nga mayara sang therapeutic effect or claim base sa iya registration sa Philippine FDA, no? Ang isa ka soft gel sang life extension na vitamin D3 ang may 1,000 IU nga unod ini potent kag doctors prescribed and recommended nga sa isang vitamin D3. Ang life extension na vitamin D3 ang may 100% nga ginhimo sa USA kag ini ang the number 1 trust. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo
Malakay Finance Corporation anay basi ko kinanglan kamo hausan lat property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan. Malakay Finance Corporation. Yara lang namtang sa Santo Niño stop sa Barangay 2 Bacolod City, Tabuklang, Sang Pure Gold, Banago. Pwede kamo katawaga sa 433-4309 or 433-4307. Malakay Finance Corporation. May mga branches ini sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, Sinigaran, Silay, and Talisay. Malakay Finance Corporation may branches man or may branch man dira sa siyudad sang Escalante. Malakay Finance Corporation. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Evergreen Herbal Capsule para sa may... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Malabutan na, nag-aagdara kita sa Puerte! Son Welma Sugaton igasunod na sa diligid lamang madugay. Ako naman ang inyo sinikaaksyon sa kahanginan Aksyon Rex Kantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon sang Aksyon Balita. Banat. Bulig. Tubtob sa masunod kaedisyon.